shooting incident sa Barangay Bata last April 2 kag ang kaso do inugpasaka na siya ni. Mhm. Okay. Dalang gibang ba kay medyo chopping ato sa ding signal akson tawgan ta sa biliwat kay medyo golpe lang nagpigaw ang signal ni Police Captain Armelinda Vargas ang Police Station 3. Sa mga late tuners naton, ginapamatian ninyo ang hepe no sa Police Station 3 sa ulihin nilang investigasyon may kantaran sa pagtiro sa saring tinuga no. May kaso na nga separado under probation ara ang ngalan sa drug watch list sa Police Station 3 plus may kaso pagintana nga ipasaka sa iya kaso nga murder may kantanan sa natabo man nga pagtiro kamanti suspect ini siya sa pagtiro sa isa man ka persona sa Purok Pine Tree Barangay Bata nagaligad lamang nga bulan Abril 2 lang to na tabo ang krimen pero ang report kada baton ta why na nag-decide ang pamilya sa pagpasaka sang kaso amo na natabo sa biktima niho no balikan ta si Police Captain Armelin Vargas base ko nagkaposisyon na siya sa mayo-mayo nga signal ara na si Captain Vargas ma'am ara ka na ma'am Police Captain Armelin Vargas ma'am alang-alang pa sige anyway kay balikan ta siya no kay parang at least maklaruhan ta rin no kag mabalaan ta gidi kung nano ang pinakamotibo dari mga ka-aksyon kay kung initial nga investigation sa ato sa kapulisan ang ato sa nga pagabasihan madamo-damo nga anggulo ara na si Police Captain Vargas Vargas ma'am. Yes, Marlon. Ang kanin na Yes. bilin ka nga pamangkot. Okay, check ko lang ma'am kung anong dugang nga background sa saring biktima ni. Magluwas ara siya sa drug watch list sa Police Station 3. May kaso sa murder. Kag ang report kada baton namon diri ma'am under probation sa kaso nga pagpangawat. Oo, Marlon. Previously, sa mga nagliligad ng mga tinuig, kag may mga kaso nga disiri siya sa Station 3. Kag isa na sa kaso niya nga, amo nang napisuhan niya amo ang kaso sa pagpangawat. Mhm. Okay. Oh, sige. Ang report ma'am nga i-confirm ko lang yung report nga atong biktima nga gintero patay nga siya ang suspect sa Barangay Bata. Ang live-in partner to, live-in partner yaman ni subong amo na report kada bato namon. Bali, ang ginaupod subong sa katon nga biktima, amo man na siya ang live-in partner man sang napatay tigsang April dito sa Barangay Bata. Okay. So ang live-in partner yan ni ma'am na istorya ninyo ne or ma-locate o na-locate ninyo ne? Malocate na siya tungkol kay ara man lang siya sa Barangay Bata. Okay. Apang kagina nakigangot ang aton nga investigador dito. Mhm. Hindi pa sila naton gid maklaro istorya tungod kay ara pa sila sa stage bala nga naga-grieve pa sila sa ilang napatay. Yes, yes. May mga na-recover ka ba ma'am sa lawas ang victim or dito mismo sa crime scene? So kagina no sa aton nga investigador nakakuha siya sang mga tools bala sa pagpamanday. Apang pag-abot sa aton nga sokos, kasi sila nagid ang naka-toro, nagid-check, may nakuha sila nga tutor sa lawas ang aton nga biktima. Mhm. Okay, sige. Ma'am, Police Captain Armelin Vargas, makontak kami sa imo liwata kung ano pagid ang dugang development sa siring kaso ni ma'am. Ma'am Vargas, salamat gid kag mayong gabi. Ngayong gabi, liwat. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon, red!